4. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Action Radio Philippines Standard Time alas 11:45. Good morning, Philippines! Mayang aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental, ang aton nga mga igsuon dira sa Negros Oriental, ang aton nga mga kaaksyon tagpalamati suki sa tabok sang kadagatan, isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo Capiz, Aklan Antique, part sang Palawan, part sang Masbate. Sa kuto balabutan sa ato sini broadcast, liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, balita, banat, bulig sa ugto, karon nga adlaw, Sabado, petsa 24, Desperas sang Paskwa. Sa mga ihada kag ihado, preparar na parang ganar. Pila na lang ka oras sa inyo hulat-hulaton. Kay si Maninoy kag si Maninay magadaho na sang ampaw. May nabili pa kita nga bali 8 kadlaw. Magabulag na sa aton ang tuig 2022. Kag aton abi-abihon ang pagsulod sang bag-ong tuig 2023. Siling sa survey sang Social Weather Station o kon SWS, 73% sang mga Filipino nagalaom nga malipayon ang karon nga Paskwa 2022. Ang inyo palatuntunan, balita, banat, bulig sa ugto. Sa kinandan liwat naman naton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sini nga mga correspondent. Sa liwat nila sila nga pagdulong sa pinaka-ulihi labas nga mga balita nga inyo mabasahan sa pamataraan lokal buwas. Una na ninyo diri mabatian sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Updan kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, sa Master Control, sa technical side, si Broadcast Engineer Nelmar Madera, back up diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico sa kinandan. Sa ngalan sa inyo regular anchorman sa silinga palatuntunan Action Rex Peregrino Cantong, may mga importante lang hilikoton si Action Rex. Talos kita diri nga magapungko sa yatrono hasta kita 1:30. Ako naman si Action Eric Magbanwa,
diri sa BBB program Sabado nga edisyon sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Ano mga balita kabantayan nyo, dugay-dugay? Gikan sa ato siring nga mga patrol unit reporter sa ato siring mga correspondent. Durante nga nagaprepara kamo sa inyo pananyagahon. Durante nga nagapanyaga kamo. Durante nga nagapangita kamo sa pananyagahon. Ari ang mga balita. Nga bantayan nyo, dugay-dugay. Ang balita sa Kapitolyo Provincial. Dalon ni Aksyon Marlon Hinavea. Cadiz City Government Employees magabaton sang performance base bonus sa masunod nga semana. Good news para sa mga empleyado sa syudad sang Cadiz. Kamusta yung iban nga syudad? May ara man kamo sa ginatawag nga performance base bonus nga ihatag sa inyo nga mga empleyado katulad sa mga empleyado sang Cadiz City. Ang iban nga ni kano 3 bulan wala masulduhan ay aragoy. May kayuhan pa sila ayhan sa sining bulan sa Disyembre. Pantayan ang balita gikan sa Bacolod New Government Center. Alkalde sang Bacolod plano nga liwat mapakig-angot o kon mapakigsapol sa mga opisyales ng DepEd angot sa prioridad nga mga programa sa masunod nga tuig. Bantayan ang balita ni Aksyon Albing Graba sa patrol. Influx ang mga pasahero nga nagabiyahe Bacolod, Iloilo sa dispira sang Paskwa subong adlaw nagnubo base sa monitoring sang Philippine Coast Guard Western Visayas. Purong iban niya nga mga lugar sa iban nga mga probinsya kag riyon ay sus nagadinasok pa ya ang mga pasahero, nagapaugat kay base pa man lang makasakay pakadto sa ila probinsya para nga makaupod nila ang ila pamilya antes pa naman ang Paskwa. May mga barko sa iban nga riyon, sa iban nga probinsya, naging cancel ang biyahe tungod sang pagkadalagko nga balod sa lawod sang ila baybayon. May mga fast craft, may mga dalagko nga mga pump boat nga dilian anay nga magbiyahe tungod sa kadalagko sang balod sa tunga sang lawod. Siling mo say God, kanay-kanay lang, pero kung ara kas tunga lawod, kung dalagko ang balod, baw, mabatsagan mo gid nga gatayog ba ng barko nga ginasakyan mo, pro? Ang hampak sang balod, sus, puwerte. Ang mga puerto sa iban nga probinsya, sa iban nga riyon, sa tuod lang gapila ang pasahero. Amo ni tabo kay Dadango nga special guest namon. Si Dadang special guest namon halin sa Kalibo man ang iyang pila sa dumanggas lang kagabi. Mga 5 ka oras kag nakasakay siya. Ahay ang pobre na tabuan barikos sang hala katindog sa pagkalaba-laba sang pila kag linya sa mga pasahero kagabi halin sa Dumangas pa Iloilo. 5 ka oras ang iyang tirin-tirin kag ang iyang pila mo natubuan sa barikos. Kabot sa guro gabi guro mga lapit na 11 or pasado na 11. Kaya mo nang iban tiga panagilot gid. Iban nagaulat na lang sang bakante. Hindi lang barko ha. Hindi lang paskrap.
Hindi lang pampot, pati mga terminal sang bus, pati eroplano, gaginutok, gapila pa ang mga pasahero. Puertino. Lawig ang bakasyon kung ara ka nag-obra sa gobyerno. Take note, sa Lunes, gindeklarar sang aton presidente, special non-working holiday sa Lunes. Nakita mo? Pag-abot sang 30, 31, 1 kag 2, wala man ubra sa gobyerno. Ay, katauhay. Tauhay ang ubra sa gobyerno. Gabaha pang bonuses, tiyamak murabanwa. Muna nga kayo nyo, ubra nyo. Ang ubra nyo nga maayo, hindi na paglakti, tinunto. Ayos! Dalon man ni Axel Almengraba ang report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, miyembro sang Communist Terrorist Group nadakpan didto sa Banwasang Hinobaan. Headline gikan sa aton sini nga mga correspondent pagkatapos sini. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin niyo ba mga girls and guys? Puerte! Puerte! Nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apag mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kasi ka-complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala mo message. siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basi ko nadala nagig kami nga may pamangkot pagidaw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela.
Biskaan may COVID pa, tapos hindi. Tapos sa may eskwela. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung bisana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kaya ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors din. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Pa-message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Action Radio Philippines Standard Time in punto pangot alas 12. Damo ga text ka na tatawag sa akon, Guro Pascuan. Pascuan guro naga-text ka, naga-chat ka, nagatawag sa akon ay. Dali lang. Anong mga balita iya sa aton sa mga correspondent? Bantayan ang balita ni Action Roger Gutib, LTO sa nagpatigayon sa inspeksyon sa tricycle kag terminal. Turutot apisar nga ginadumilian sang DOH padayon nga ginabaligya. Ang turutot bawal na, mabaligya ka turutot. Di ba sa una ito ginakampanya ni sang DOH ang turutot nga antes palupok turutot na lang. Subong ang pagturutot ginadilian na sang DOH. Yan na natin sini hasta na sa palupok ka buli kaldero. Turutot abo naman na gani ang minsang tao nga maka-create na ng gahod instead sang palupok. Tapos ang turutot, ginadilian pa sang DOH. Nakasaw-ahaw. Balita ni Action Nelson Pateño, bantayan nyo man dugay-dugay. Gikan sa 1st District, biyahe padulong sa Toledo, San Carlos, vice versa, kansilado tungod sa dalako nga balod, suno sa Philippine Coast Guard. Tamo na ni Kainao. Kita mo ang biyahe padulong sa Toledo, San Carlos, vice versa. Why nagipabiyahe sa Coast Guard tungod nga ang balod daw mga balay kadlagko. Kadelikado. Siling mo say God, sinaw lang, gusto nga lawod ka. Amo ning hangin, no? Do ginabayo ka daw. Di ko ginadagat ka. May isa lang ka balde, may kuwaon sa imo mo. Report ni Action BJ posible gikan sa 5th distrito, isa ka lalaki nga 3 na katuig wanted sa kaso nga pagpatay, arestado na sang Isabela PNP. Sa balita nasyonal, bisita sa mga inmates sa New Bilibid Prison, ginaligar, ginapabayad entrance fee. Puerti ka rakit ba? 5,000 pesos nga gratuity pay para sa contractual kag job order employees sang gobyerno ginaprobahan na ni Presidente Bongbong Marcos. Wow, good news para sa contractual kag job order nga mga employee naton. May gratuity pay ka mo ho? 5,000 yawat pa man.
Areo, di buinas gini ang nagpataya sa loto. Ho. Nagpataya sa loto, nagdaog. Pilabi nyo, pinagdaog ya? 114 million pesos. Amo niyang mere, gid nga kompleto, gid. May mere na, may New Year pa, may Happy New Year pa. Grabe nga, buinas ang tao. Nagpataya di sa loto. Siya ang nagdaog solo sang 114 million pesos nga jackpot prize. Puwerte nga buinas ang tao, no? Ang swerte to, hindi mo gid mabangbang, no? Nablang kung swerte na gid manimo. Hindi ya mabangbang mo. Puwerte ya nga na buinas ang tao. Di siya nakadaog sang 114 million solo ya. Ambot kung kilala ya paningala niya kag kilala pa siya tao. Amak mga swerte isang tao, no? Amo na sila ko basta swerte isang tao, magabot gani, daw baha lang na. Hindi mo mapunggan. Uy na siya, oh. Solo ya ang 114 million nga jackpot prize sa Mega Lotto 645 nga draw kagabi Biyernes, December 23. Pero ari pagido, ang dako nga balantayan ninyo, base ako makakuha si Action Nilmar. Huwag ka magataya sa luto, di ba? Si GM may magataya, ako yung gataya ko sa luto. Kung ako ang makakuha, kung ako, dabuang man tano, ay, hindi takapakot ang swerte tay. Ari ang balantaya, no? Ang Ultra Lotto. Ang Ultra Lotto 658, amo ning balantaya nyo. Buwas ning draw sang Ultra ni. Way gali buwas kwan. Way gali buwas. Ay may sa buwas Sabado. Buwas Domingo wala gali kwan draw sa Lotto. Ari ang balantayan ang jackpot prize sa Ultra Lotto 658. Sabi nyo pilang premyo? Malabot na ni madalaga rin ni tunga sa bilyon ka pesos. 500 million ang jackpot sa Ultra Lotto 658. Wow! Basi matumba kasi ni may pilas. Basi ma-heart attack ka bla kung ikaw makakakuha sang Ultra Lotto nga draw sa 658. Dason nga adlaw ni 500 million na ni sa. Grabe, no? Tuwad kasi ni Guru Suli mo. Kung ikaw niya magdaog sang 500 million, nga subong wala pa makwa sa Ultra Lotto 658, sa wala nagataya, abi one time taya ka mo. Amo nang advice ko sa inyo, abi one time taya ka mo. Base ang swerte ara sa inyo, basta magdaog ka mo. Parituhan nyo lang ko. Sigurado ko, madagsa ni kag mapila ni pro ang magataya sa 658 nga Ultra Lotto nga draw. Ay puwerte, no? Grabe, no? Amo na blang iban ti wala naman lang pag-asa sa iban nga kunano pa nga obra nila, trabaho nila. Ang iba ka pa si palad na lang sa kwan sa numbers game. Iniya legal, ha? Numbers game, kasi palad na lang kay basi, bla. Baka sakali, sa Tagalog pa. Kapasing palad kung sa Ilonggo pa. Nabasi, bla. Ang swerte, hindi mo mapaktan. Kaya na ka mo, Lako balayran sa luto ni Sakon. Episis-o. Amoy na mga dalag ko kabalita gikan sa nasyonal. Diri sa ato sini nga pagpangalagad sa balita banat bulig sa ugto. Baw ang bilis ang balaklon Action Nilmar, grabe gid subong, no. Hindi makitanan na way taga generalize, Hindi makitanan wala talaga generalize. Pero may pila ka mga negosyante nga oportunista na blang grab oportunidad nga kinanglanon sang tawo, kagkalanon sang tao. Mapati ka mo ang tangigi, pilang kilo, 600. Grabe
Grabe nga bilis sa tangigi mo. Damadunlan man si misis ko bakal tangigi. Hindi nila ko bakal tangigi. Amo ko sa 100 ang kilo sa tangigi. Ang bangros, sabi nyo pila kilo? 250 hasta 300. Grabe. Ang pasaya, sabi nyo pilang kilo? Sobra 400. Kung di ka magdayaw, mamuyayaw kuya mo. Tanan nga balaklon, way sa pagnubo, tanan saka. Brief mo ni los-los kung kulang-kulang sa garter ni. Puwerte ang bili Ang prutas nga isa ka box na, nga silimutan ni mabakal ka bla kay para makasave ka. Sa una, 950 tutulyumar. Subong pila, abi mo pila? Sobra 2,000. Ang isa ka box ang prutas. Sa una, 950 na. Subong sobra 2,000. Grabe. Ano na ni man? O sa uli na, makaradunot mo lang na. Ang ila prutas. Bigyan na lang brato. Musulong galupok ang presyo sa prutas. Dali kita rason sang negosante. Di ginarasada mo lang namon Ginasama namon Kaya sa puno pa lang daan niya, mahal na mo. Kaya lang mong bligyan namon brato di. Siyempre sa kaan man namon. May rason man sila. Nga mo ginaaw. Dali lang kay mga komersya kami anay ni Action Nelmar kay importante niya Nescafe Creamy White. Sarap mag-switch to Nescafe Creamy White. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba.
Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, ag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ihatag sang ni God. kuan sa nga mga ayo sa ginabakal simpul kay ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo maduan ma'am muna kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok.
kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Balik tiri sa ito papagalagan Action Radio Philippine Standard Time. Uy, alas 12:20 na ho. Dasi sa oras na no. Sige Siling ni kuano ni Madam Watsky kayo. Niya kahapon Action Eric nagpa merkado ko. Ang Bombay nga puti, mapati ka pila ang bili, 700 ang kilo. Happy pa. Bombay nga puti, 700 ang kilo. Ay, puwerte oh. Sige, una akong report ni Action Albingraba sa patrol. Influx sa mga pasahero nga nagabiyahe sa Bacolod, Iloilo sa dispira sang Paskwa, nagnubo base sa monitoring sang Philippine Coast Guard, Western Visayas. Yari si Action Albin Graba sa report sa patrol. Action Albin, Merry Christmas, Advance Happy New Year! Merry Christmas sa imo aksyon na Eric kag sa bugos mo nga pamilya. Of course sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Aksyon na Eric, damdag pa ginaabisuhan ni Coast Guard Western Visayas District nga Public Information Officer nga si Commander Johnson Benamin nga planuhan sang publiko ang ila sining pagbiyahe kung mabalik ka sa Iloilo, diseng kung haling ka Iloilo, balik ka sa Bacolod vice versa para hindi bala magtalang kag hindi sila magka-problema bangod may mga adjustment this time sa travel schedule action na Eric was nga adlaw December 25. Sunod diri kay Benjamin nga subong nga adlaw halos normal pa ang biyahe pero was nga daw Domingo. Okay. May adjustment sa fast crop ang Ocean Jet actually nagbuhin sa nga ila sining nga trip. Kundi from original 4 nahimo na lang nga duha was nga adlaw. Bacolod to Iloilo duha ka trip 7:20 AM to 11 AM. Okay. From Iloilo to Bacolod the same duha man gyapon action Eric Iloilo to Bacolod alas 8:50 kag ang alauna sang hapon. Sa visa man aksyon na Eric nag-reduce sila. Normal trips nila is 3 nahimo na lang duha aksyon na Eric no. 11:30 AM to 12:50 PM. Amo na ang ila sining biyahe aksyoner pero wala ka sang dapat ikabalaka ang aton sining mga kauturan bangod ang roll-on and roll-off vessels normal ang ila trips aksyon na Eric. Okay. 24 hours sa gihapon ang ila sining biyahe from Bacolod to Dumangas vice versa. Maningin na to yung paskrap agroro wala kay kansa sa Philippine Coast Guard kati dito ay gani sa area sa Northern Negros so ang Toledo, San Carlos vice versa kin kansa sa Coast Guard kay dagko ang balod Action Albin. Aksyon na Eric no kay tungod man ti ang kuan gani ang Coast Guard ginapa-alerto subong. Gani? Talo sila tanan aksyon na Eric. Why leave kanselado tanan?
sila do ang tanan nila nga mga vacation leave Oh. and at the same time tanan actually 800 ang pwersa Aha. sang Philippine Coast Guard sa Western Visayas suno kay Benamin pero tanan ni kansilado kaga tanan sila ginapa-alerto Okay. especially kahapon nga adlaw Oo. mas grabe ang mataas nga alert gidya heightened alert Gani. kay tungod niya nga kahapon nga adlaw masobra suno kay Benamin masobra 5,000 ka mga pasahero nagabiyahe from Bacolod to Iloilo, vice versa. Bao. Aksyon na, Eric. Ikumpara mo ni karon nga adlaw nga nagjutay, nagkurukanay, kay inasunod sa iya nga ati kahapon ang tugiya ang heavy influx sa mga pasahero. That is why alerto katama Yes. ang mga katapos ang Philippine Coast Guard, ang PDEA, ang PPA kag ang Maritime Command Action na, Eric. Ari ang pahayag ni Commander Johnson Benjamin. Ang kahapon na biyahe, no? Friday, full yung mga pasero na sa buong nag-observe kami ng adlaw ng aga, doon hindi namin siya pares ng kilama sa kahapon yung trips. So, ina-advise natin ng natin yung mga driving public na maghahapol pa sa pagpuli sa ilang pamilya, ilang mga mahal sa buhay, diri sa atin sa probinsya. Planoon nilang ilang biyahe, i-check kitang schedule sa mga barko, and of course, ang weather update. For now, wala ginatawag na storm warning signal. Meron na low pressure at wala siya sa signal na meron na storm warning signal. Sir, any mandate from Regional Director sa Coast Guard Western Visayas sa tanan nga mga personnel sa Coast Guard? Yes sir, no? Ang DOTR mismo, no? Secretary Batista and then natin yung commandant and of course diri sa atin sa regional office nag-standby, no? Meaning heightened alert and all 800 strong Coast Guard guards sa Western Visayas is on duty and on standby. Ang ating yung deployable response team, any eventualities na may maritime incidents can react immediately as soon as possible for the safety and security sa ating yung mga constituent sa ating area of responsibility. Aksyon na, Eric, ang kabahan lamang sa pahayag diri ni Commander Johnson Benjamin. Report sa patrol, ginadulong sa inyo sang Life Extension, Vitamin D3. May aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Dunkin, pasalubong ng bayan. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang Balik diri sa ato kapalagan Action Radio Philippines Standard Time alas 12:30 na. Alin sa report ni Action Rabing Graba gikan sa patrol. I-check naman ang report ni Action Art Ayupon gikan sa Bacolod City Government Center. Alkalde sa Bacolod planong liwat magpakigsapol sa mga opisyales so asang DepEd angot ibla sa mga prioridad nila nga mga programa sa masunod nga tuig. Ari sa Action Art Ayupon. Line number 3, Action Art, mayong ugto, Merry Christmas. Yes, Merry Christmas, Action Erica. Kag sa mga ka-action paporting ambon. Subog kami, ka delikado kung ang ulo mo kalpo. Napalaban, gid siya makoni, maduga. Ha? Lalaban gid sa basa. Basa, yun, nakita ni ko ng bigla. Bukit yun. Grabe, tulog, kapino, malayaw. Oo. Ano, maligay, hindi ginapatilaw, tanong sang kwalaw. Sang hindi ayos din wala nang gali kaya pino nga talitiya. Ay kung ayos din nga nga bilog-bilog mo si Boyso kung delikadong kalbo di ko masakam. Laban gidi. Kasi mabuklan lang. Boy Shok Konda, Merry Christmas imo. Wag kita da. Mga rata daw dumay kwansa dumay natipon do sa kuno kay dumay Christmas party sa 28. 28 ba Miyerkules? Galing ito doon yung mga jimpos ang pumunto na. Hindi na lang wala lang sa party ko. Pandulo na lang isa-isa. May naman na. Panala kami din. Bro. Namonitor sa sino ko daw. Todo ginantik siya. Ay, gali. Ayambot siya. Pare boy, hindi na tayo mag-party. Mata-mata na lang dulong. Naalang kami din Action Art to. Yung banda ba? Yung ba? Basi pwede pa na masitusi. Pwede man. Isa pala. Walang tabi kung nakapuli ka pa sa walang balita o kay langiti si Manorambi pero initial pa lang to kay ang plano Action Eric ang napulo diri ka mga public school district supervisor yung atay nila isa pulo no kung mag-meeting siya kay kundi ang gwa diri sa Bacolod ng school board pag-meeting nila ang kalabanan, depende Action Eric ang mga nagkakatabo lang ang mga project sa mga eskwelahan. Depende kung kaysa sa kapisan sa principal kag sa public school district supervisor mo. Kung hindi pala patas yung iba na mayara sila yung mga project, ang iba hindi malaputan. Di gusto sa alkalde sa Rodrigo kay Richard ilang rin mo principal sa Bacolod City High o Bacolod City National High School
nga mga tatas kung ano ang project sa PIAC, dapat na-avail man sa ibang mga bulutuan. Kaya hindi lang yung mga projects kag tukuron ng mga patigayon ng mga repairs na natutukan, kinalakitan ini sa pag-review man, no? Sa kadamuon sa mga job order, ang internet connectivity concerned, ang interactive learning board nga plano ibutang sa mga bulutuan, computers kag laptop, electricity expenses, amo na maging initial ginistoryahan nga ila hambalan aksyon Eric on the coming day city ay ginalantaw din sa Rilang Grip, most likely guro basi sa January na ini matalakay nila ang hindi nga bagay. So, ang confirmation palayag Mr. Richard Lang, yung principal sa Bacolod City National High School. Ang luyag yung patupukan ni Mayor Albit yung mga kayuhanay man sang eskwelahan luyag niya nga kada eskwelahan na makaagum sa pagpakayo. Ano dira nga dapat pakayo nang aton nga job order abi nga gina-provide sa syudad luyag nga i-check daw para bla commensurate sa kada eskwelahan nga kung daw gamay-gamay kang eskwelahan pila gidayhan na kinanglan mo, no? Nakita dito nga 950 ang aton mga job orders. So daw ginatro target yan nga himuon na lang 700 kay tiang ibandri mga local mga kwanda mga LSA mag-absorb ini sila sa national. So mahimo na lang gini ang bilin niya job order na lang gini may himo sa mga janitorial work, security work o ano dira. So daw mo ning tuyo ya kay para nga ang budget sa according to him maatag diya sa mga sa mga eskwelahan nga mapuslan di sa aton nga mga estudyante kay isa dito nga talulupang doon nga ang duluyag ya i-wifi kasugtan dito nga so Eric, person sa palayag diri sa Richard D. Langre. So lang daw na to what will be the outcome. Kaya ang kinahanglan diri ti mga bulutuan nga gatulog gyapon na makisami ay bakayo ato po ay bakayo ti hopefully na matalupangdan sa meeting nila kag sa pagplastar mismo sa natungdan nga mga public school district supervisor. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang atong balita bulog na tulong sa isang life extension super fiber makabuligid insure balita ulo sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat kita Action Art Ayopon report gikan sa Bacolod City Government Center. O yung mga security guard sang Lopez Sugar Corporation, no? Ga-monitor gid sa ato, no? Salamat gid sa mga security guard on duty dira sa Lopez Sugar Corporation. Labi na gid kay Richie D. Salamat gid kay Sir Richie D. Ga-monitor siya, ho. Ali sa report de action Art Ayopon sa Luwanta ang Kapitolyo Provincial Cadiz City Government Employee ho magabaton sa performance-based bonus sa masunod na kasimana. Kamustang iban nga syudad may ara makamuda. Ari sa Action Marlon Inivaya sa report. Action Marlon, Merry Christmas, please come in. Kapalakson Eric nakabaton sa CNA amaning collective negotiation agreement nga bonus additional bonus di 25 mil pesos amaning una nga nabaton nila kahapon Biyernes tanan nga mga permanent kon regular employees sa Cadiz City government ang good news ba kayo anunsyon ni Mayor Salvador Bading Escalante bangod nga sa masunod nga simana di laban-laban 27 to 29 no 27, 28, 29 na mo nang adlaw nga bantayan nila nga ihatag ang PPP ang performance-based bonus. Ang performance-based bonus 50% kung katunga ini sa bulanan nga sweldo. Okay. Ang kada empleyado sa city government sa surat sang Cadiz. Pang New Year. Oo, pang New Year ini siya. Pwede nga makahatag sang PPP ang surat sang Cadiz. Okay. Ngod may balasihan ni sila mo kay nakakuha ni sila sang award kon pag-gobyerno ang paghambalan sa mga 2022. Why sa award ang local government unit hindi
sang PBB, kaya matitawag sila Amo na gali? performance-based bonus. Okay. Kung wala ka sa isang award, hindi kaya pwede ka release budget. Oo, kaya mo na isa sa mga patakaran. Okay. Kaya kinahang mo nang iban ka ng mga LGUs na gatingwagid na. Kung na mo, ang imamaylan, may harap man na guro, kaya doon nakawa mo sila award. Laban-laban no? Basta may award na kay parang pagsuluntan aksyon rekti kung sumasumahon hambal ni Mayor Escalante dako subong ang Christmas bonus nga mabaton sa mga city government employees ng kada city sana all ikumpara sa nagligat nga tuig kasi nagligat nga tuig mga 25-30 alam mo subong ya mga 40,000 40,000 ang kapugusan nga bonus ang 40,000 ni amon ni kinapugusan sa 25,000 nga signing bonus ay dalom sa collective negotiation agreement ag 10,000 o kung 5,000 nga employees union productivity enhancement incentive nga 5,000 pesos kag 10,000 nga additional service recognition incentive ang SRI. Ang SRI ni kontante pwede na maximum nga 20,000 mo kaya po ng bando sa Presidente si Presidente Bongbong Marcos galing kay why guro mahingagaw bla so 10,000 lang okay naman 10,000 ano 10,000 is minimum 20,000 is maximum kaya ang provincial government nagligad ang mamalitan ni ang una mo 10,000 magkutani nga SRI o galing ka sumunod ng administrative order Presidente Marcos nga not exceeding sa 20,000 ang SRI so gintugangan na lang to ni Governor Lacson yes mo ginhimo nga 20,000 ka pesos so maling tabupon ka ang gintalawag dapat nga mga bonuses tapatoran ni sa city government employees ng kada city ang nasa hulaton next week amuning performance based bonus nga katungo sang ila sa dibulanan nga suwaldo yaring good news ni Mayor Salvador Escalante. After CNA 25.5 next week ma-release kami PBB parang yan ni Presidente 50% sa salary apparently SRI ba iyakat naman so 25-30 plus half ng salary so half ng salary gabari man sa empleyado mga average salary grade is 15 plus 20 more or less 40 20 ang additional. Regular ni kasi ang ando sa presidente regular. Pero ang casual, inahulat namon ang niyara sa performance bonus, sa mga performance na namon. So, inahulat lang ang directive. Hopefully next week magwa kaya, as promise magwa. Prepare kami another, last year yun mga 25, mga 30, alam lang kami mo. Matakan kami mga 50 siguro, on the average. So, ang sabay sa mga casual kag-sub order employees, di ka pa magkabalawag ka, pagod kinulat na lamang ang guidelines sa pangatag sang performance bonus para sa ila. Ang casual kag-GO niya, nakabato na sila siguro sa ang ginatawag nga gratuity pay, ang minimum 3,000, ang maximum is 5,000 pesos. Kapati na saad sa pagsulundan man sa gobyerno nasyonal. Ang ka-aksyon ukikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hirvaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Pride Bar Blue. Hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging... Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa,
Pag ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang ang klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kagapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga Aksyon Radio Philippines Star Time alas 12:46. Salamat kita Aksyon Maron Beya report kika sa Kapitolyo Provincial. Maka-release na gali ang isa ka syudad sa natawag nga PBB si Action Marlon kung may award ang isa ka syudad. Okay. Sabi ko depende sa budget. Depende kung may award ang syudad. May ara sila natawag nga performance base bonus. Tayo mamaylan doon nakakuha man to ni award mo, no? Ang bago doon nakakuha man award. Diba si kung may ara man sang tinatawag nga PBB, ang bago kag mamaylan, kaya doon nakakuha man to sila award. Ano, at least bisan paano, may ara ka naman panggasto sa before New Year, no? Sige. Balikan na ito sa ring patrol reduction na Albing Graba. Ining parte sa miyembro sang communist terrorist grupo na tiklo to sa may banwasang hinubaan. Ari si Axel Albin Graba sa report balik sa Nokpo. Axel Albin, please come back. Aksyon Erika nahunong karon sa custodial facilities ang Hinubaan Municipal Police Station. Ining isa ka miyembro sa Communist Terrorist Group o kon CTG. Nagikan siya sa Southern Negros matapos ginaresto kahapon sang mga kapulisan sa Purok 6 Barangay Kulipapa sa banwasang Hinubaan. Ining CTG member ginkilala kay Jordan Asuncion alias Ka Bunbun, 22 anyos. Kaga residente di siya sa Purok 6 sa Barangay Kulipapa. Din sunod diri kay Captain Romel Sarona ang pag-aresto sa iya action Eric by chance. Meaning ang pag-aresto kay Asuncion nabangod plano kung tani.
ni Asuncion Acciona Eric nga mag-surrender bilang miyembro sang New People's Army kag magbalik na sa sabak sang gobyerno base sa panawagan sang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Pero ang iya sila nga pag-surrender sang ara na sa police station sus na usisa gid Action Eric sa mga kapulisan nga may kaso gali ni sinubaan ang kaso sini attempted murder. Kag ang pag-aresto sa iya base man ni sa mandamiento de arresto nga mando sang korte paagi kay Judge Rodney Magbanwa sang RTC branch 61 sa siyudad sa Kabangkalan na pitsahan February 28 of 2022 kag may piyansang 120,000 pesos. Pero sunod diri kay Bustamante, kung makabayad man piyansa si Asuncion alias Ka Bonbon, may mo na siya Action Eric nga mahilway kag umpisahan naman ang pagproseso sa mga papeles ni Asuncion matapos nga nag-surrender ni siya sa gobyerno bilang ginakabig na nila karon nga rebel returnee. Ari ang pahayag ni Captain Bustamante. Naka-resto kita sa commander sa CTG, no? There is a station together with other unit. Paano ninyo na-arresto niya siya, sir? Actually, no, ang atong suspect, through man sa pagi man sa programa sa gobyerno natin or other clusters ang LCAC, no, gindala diri siya para masurrender, no? However, no, na during isang pag-check natin sa mga documents natin diri, dito natin na-discover na may warrant of arrest siya, no? Kaga safe time serve na lang natin dayon ang warrant of arrest siya, no? For violation of attempted murder, no? Against siya. Sa karon, sir, anong status niya? Sa subong arrest, siya nakadetain sa custodial facility natin, no? Pag ini ang kaso niya, may bail ni 120,000, no? So, maka-bail siya, ma-release naman natin siya. May mga proseso pa, sir, para sa iya nga pag-surrender man? Yes, after sinisiguro, no? Once maka-bail niya siya, no? I-process natin niya, no? Kung ano man ang bail niya, no? Sa programa sa natin gobyerno. Ang kabahin lamang sa pahayag diri ni Police Captain Ramel Bustamante. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat kit Aksyon Alvin Graba report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Dali lang kay ma-unload ko anay sa aton sining greetings, no? Sa aton sining Facebook live. Kay ano ni? Gakwanaga gabaga ng aton sinikwan, gabaga ng aton sining cellphone diyo. Mayong ugto dira kay Riggs Malls. Kay Kuya da mayong ugto gid, no? Kay nung Utay Benedicto da mayong ugto. Kay Ray Black dira sa barangay Talakdan Kawayan ga monitor gid. Si Milili Oligo sang Vanis Cafe mayong ugto dira sa imo sang barangay Tangob. Happy birthday gali kay Boss Ding Mabugat, ha. Kay Boss Ding Mabugat, happy birthday. Karon gid ngadlaw, no? Dispira sang Paskwa ang birthday ni Boss Ding Mabugat. Happy birthday, more life, kag hold good health para kay Boss Ding Mabugat sa kadlawan karon ngadlaw. Sa barangay Pandanon DSB ga monitor gid si Migota Ray Flores Barayoga, Veronica Santillan Manukan mayong ugto, si Toto Dennis Richard Tibo Roma, si Thirds Vergara Sancho, Pablito, Mr. Mrs. Pablito Benedicto dara sa barangay Minasipalay mayong ugto dara sa inyo. Anthony Cabarles, kay Madam NGS Candido Hildori. Madam, Merry Christmas.
Ay kita do. Ga-enjoy man si Madam MGS Candido Hildore kapon sa parte sang Energy Fans Club, no? Believe ko kay Madam, very supportive gid no? Salamat kita. Sa kay Rochelle Polhencio Susana, kay Inting Biboso, kay June Sivalios, sa mga Sivalios family da, sa Ibi Magalona, mayong ugto dira sa inyo. Kay Joseph Rizaga, Lorna Diligencia, Evelyn Sinaon, si Nanay Banjilin Arawa, sila ni Lani Hulagay, Bibing Kag Artos. Gamonitor gidaling kay Evelyn Sinaon, no? Kay Madam Elizabeth Gamalada, Merry Christmas man sa imo. Nobi Magapan, sa DSB Pandanon, mayong ugto. Christmas party ka mo da? Okay. Sa atong Christmas party, glikapo, no? Kay Philly Z. Binsola, mayong ugto da. Kay Georgia Gargasiran, Araman Rose Guevara, kay Jenny Solgon and family. Sa kay classmate ko dara Romel Pagsubiron na Merry Christmas na sa iya. Kay Arthur Jeff Belasor, Vanessa kag Doc Matmeo, Mama Lulit kag Papa Joe Jalagdon, Alma Oligo, Noel Amar, MG Season, mga pamilya ko dara sa DSB Pandanon, mana dara pang monitor aling kay Jinky Jalagdon sang Arizona, USA. Pagbalik natin report sa ato sa mga correspondent pagkatapos ini. Champion Superpower with X10 Technology. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana, before problema ko gid ang akon irregular nga regla, agalab. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas ng monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan, kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya.
Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga na-traffic to or na-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Disperas sang Paskwa sa ato nga pagpangalagad. Mayong hapon ang dira kay Kagawad Nonok Hunas. Hunas o kung Jonas? Kay Kagawad Nonok Jonas. Dira sa Barangay Tabunan, Bago City. Ginatamyaw kagid ni Tatay Eli Antonares sang Punta Taytay. Merry Christmas sa imo da, no? Kay Nonoy manggubat da. Gamonitor man siya ho. Si Manang Nilida kag si Manong Eli... Si Mr. and Mrs. Emil kag Nilida Lopez and family. Kamonitor man sa atong siningapag pangalagad. Kagawad Jopred sa Panta sa Barangay Robles. Mayong hapon dira sa imo. Mayon dira nga pag monitor. Kay Jewelyn de la Cruz. Kay Ana Senoro, kay Clover Aguirre, Kristen Miñez Villalobos, sa kay Bergie Olpenda, kag sa kay David Aribalod Jr. sang Binalbagan, bawga monitor gid sa ato, no? Mayo lang dira nga pagpamati kag pag-monitor. Sige, sa ilawang mga report na gika sa ato si mga correspondent. Unahon ta report ni Aksyon Roger Gotib gikan sa 2nd District. LTO nagpatigayon sa inspeksyon sa mga tricycle kag terminalo. Turutot at pisar nga ginadumilian sang DOH. Padayon ang pagbaligya. Turutot kinadilian na ho. Ari si Aksyon Roger Gotib sa report line number 3. Aksyon Roger, may hapon piscreen. Yes, Action Eric, nagpatigayon sa inspeksyon na makatapos ang Land Transportation Office sa mga tricycle kag bus terminal sa siyudad sa Calisa. Hinagina pa siguro nga ang mga biyahe kompleto nga mayara sa nga rehistro ang mga unit kag subugman may lisensya ang mga driver. Ilaman sila nga gina-check up ang mga guma kag mga signal lights. Nga inadayon nga gina-lantaw kung bala ini may mga defekto. So far na wala pa sila may kaina sa aton kapag upod man sila, wala pa sila sa may nakita nga may ara defektuso nga mga unit sa mga tricycle. Sometimes sa serious bus naman, ginpa siguro man ni sa Federal Transit nga maayo man ang ilang mga unit. Hindi kabahin sa ila sila nga offline ligtas kapaskuhan sa sinimanda na Christmas. Sometimes sa piyak na bahin, bisan pa nga gin-confirmar mismo sa aton sila pakigangot sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez ang turutot diri sa siyudad sa Cadiz. Hindi pwede gabaligya bagod man sa gyapon sa banta sa COVID-19 pero may nagabaligya sa turutot. Suro pa sa kay
Dr. Maria Victoria Ibanez nga dapat ang PNP kag subugman ang Market Division amo dapat ay mag-enforce sa sining pagdumili sa pagbaligya sa turutot. Suro naman sa kay Police Lieutenant Gina Fernandez ato ba si pagpakigangot pagiman sa text suro siya nga wala pa man sila sa guideline o memorandum nga nabaton agod nga igadumili o kondakpon inay mga nagabaligya sa turutot. Direkta dire sa may insurance sa kani sa aton mga aksyon mahilig magkape aton lang ginahatag sa inyo ang informasyon nga ang live extension coffee mix amo ginang kape nga dapat na turin nun bangod kayo nga kape mayara nga vitamin D3 sa tagsa ka isa ka sa sisa kape nga ito gininom sa live extension coffee mix pwede nila ang vitamin D3 kag plasma resimas na extract kag mango stem extract nga nagadugang pag-ihatag benepisyo sa ato'y kailawa samtang kita Aksyon Roger Gutierrez report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat gid Aksyon Roger Goteb gikan sa Segundo Distrito Area San Cadiz, Sagay, kag Escalante. Merry Christmas and advance Happy New Year sa akon nga mga kapdanan dira sa Barangay Council. Sa Barangay Panukoy, sa papanguna ni Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble. Kay Misty Nalibu Onda and family, Merry Christmas. Kag sa pamilyan man ni Marjorie Bolontati. Merry Christmas man sa inyo, no? Nunoy manggubat ga monitor man sa aton kag si Ala Navales. Amigo ta ga monitor, no? Ala Navales kag si David Aribalo Jr. Salamat gid sa inyo nga pagmonitor. Alin sa report ni Aksyon Roger Gutib, ari man ang balos ka report ni Aksyon Luzon Pateño, ikan sa 1st District, San Carlos, Toboso, kag Calatrava area. Biyahe padulo sa Toledo, San Carlos, vice versa, kanselado tungod sa dalagko nga balud. Suno sa Philippine Coast Guard. Ari si Aksyon Nelson Pateño. Line number 2, Aksyon Nelson, Merry Christmas. Please come in. Aksyon na Eric, medyo masubo-subo ini karon sa aton sini nga mga kauturan nga gusto magbiyahe no diri sa may syudad sang San Carlos pakadto sa may syudad sang Toledo. Aksyon na Eric, ginakansela sang pamunuan sang management sang light ferry kag fast cut ang biyahe gikan sa San Carlos pa Toledo vice versa tungod sa mabaskog nga balod. Ini ang ginapahayag ni San Carlos Substation Commander sang Philippine Coast Guard Welmara Delerfeno sa interview sang Action Radio. Ginapanawagan man sini nga sa mga pasahero Action na Eric nga gusto magbiyahe dapat magkontak anay sa ticketing office sang barko antes magkadto sa puerto sang San Carlos agud hindi na maperwisyo. Wala pa man sang klaro Aksyon Eric suno sa kay Dolorfino ang pagbalik sa biyahe padulong sa Toledo o kon sa San Carlos tungod sa malain nga panahon. So tub-tub sa karon wala gihapon sang biyahe ang barko sa San Carlos o kon pa Toledo man nga naghalin. So sa aton sini nga interview Aksyon Eric yaring kabahin sa pahayag ni Philippine Coast Guard Welmar Dolorfino. Wala pa man sa mga matununan sa ko ay pinalag ko ang balod ng mga nag-decide ang kapitan sa pasikat ka ng light ferry na mag-cancel sila para sa safety sa mga barko kapasahero. Sa bahin sang sang imong opisina, anong imo sining mapanugta sa atong mga pasahero?
Amo na at sila na kanto din sa Port ng San Carlos na sila sa tikiting outlet sa may pinig at paskat may kwara na sila. Sa muto aksyon na Eric ang kakabahin sa pahayaga ni Philippine Coast Guard Wilmar Dolorpino sa interview sa Aksyon Radyo. Report gikan sa siyudad sa San Carlos, Kaaksyon yung Nelson Patiño na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Every Young Capsule ang sabat sa imo ginahando nga ikaayong lawas tungod ang Every Young Capsule. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Start Time alauna 10 na. Magabalik kita dugangan ta ang ato sa importante nga mga pahibalo. Joy Dishwashing Liquid now. Hello everyone, season's greetings to each and everyone from me here in the US to you there in the Philippines, especially in Bacolod, to all ARB staff, to all my family in Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, family Di Aladon, Refuela, Torino, all AFC and ARB family, wishing you all a Merry Christmas and a fruitful and hopeful New Year of 2023. God bless each and every one of us. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Puwerte nga ability!
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod. Ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Balik diri sa atong pagpangalagat Aksyon Radio Philippine Standard Time. 1:15 na. Mayong hapon dira kay Sir Michael Cordero. Sa kay Sir Michel Cordero. Ga monitor siya sa ato nga sini nga pagpangalagad. Amo man kay Milili Oligo sang Vanis Cafe. Kay Engineer Arthur Normandy and family dira, Merry Christmas dira sa imo Engineer Arthur Normandy and family sa Barangay Takuling. Amo man kay Engineer Marlon Position and family dira sa area sang Barangay Alangilan. Ga monitor gid sila sa inyo diri nga palatuntunan. Sa Luwanta Report ni Action BJ Pasible, gikan sa Quinto Distrito, natipo niya si Action Balita sa line number 1. Action BJ, Merry Christmas, please come in. Action na Eric arestado ang isa ka 42 anyos nga lalaki bangod sa kaso ng murder sa kalas 4:45 sang hapon kahapon, Biyernes, Desyembre 23, sa may bahin sang Barangay Santol, Banwa sang Binalbagan. Kinkilalang akusado sa kay Dante Pedro, kasado kag taga Sitio Kambungol, Barangay Santol, sa amuman nga Banwa. Ginserbihan si Pedro sang warrant of arrest sini sa pamuno ni Police Captain Joseph Partedas, hepe sang Isabela PNP, kaupod sanday Police Lieutenant Colonel John Mukit Jr., ang Force Commander sang 2nd Negros Occidental Police Mobile First Company, yaraman sanday Police Major Nes Vargas, sang Provincial Intelligence Unit sang Nokpo, kag Police Captain Ray Hibaya. Ang warrant of arrest ni Pedro ang ginpapanaog ni Honorable Walter Zurilia, ang presiding judge sang RTC sa may syudad sang Himamaylan sa atong Desyembre 17, 2019. Wala naman aksyon Eric sang piyansa nga ginrekomendar ang korte para sa temporaryo nga kahilwayan sang akusado. Sa karon ining si Pedro ang nagkahunong sa may bahin sang Isabela PNP Custodial Facility. Balita nagikan sa Banwa sang Isabela. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Salamat kid Action BJ Apasible, gikan sa Quinto Distrito. Again, sa aton sining nga mga kaksyon kag tapalamati sa mga suki naton, sa mga nagalantaw sa aton sining nga Facebook Live, sa mga nagapamati sa Radio Transistor,
Sa kautob malabuta sa to sini broadcast ha. Ang Action Radio Family nagatamyag sa inyo sang malipayon nga Pasko kag mahamongayaon nga bag-ong tuig. Sabay pa nga mangin Merry ang aton nga Christmas karon sa kagahon kiti Noche Buena. Ang ibang subong nagakuan pa gahingagaw pa sang mga kinanglanon nga lulutuon. Pero do hindi na gid man tanto gid guro kadamo i-compare mo kahapon ang taxi ginakulang mo. Labot kati medyo nagatiri-tiri ang kalibutan ang mga taxi naton kahapon. Ginakulang kasi sigurado ko mayo kag dawa-dawa ang kita sa aton sa mga taxi driver kahapon. Ay bisan din ka lang nga mga department store kag mall. Kuan mo alawas ang pasayro, hindi ma-accommodate sa mga taxi atong sa Bacolod. Tigi sa gahom naton mangin maayo ang dalagan sang pagbiyahe sang aton sini nga mga taxi driver. Sa mga tambong karon sa pulo party karon sa gabi kag sa kagahon to celebrate sang Christmas naton. Let me remind ang inom ipasulod sa tiyan, hindi sa ulo. Kadua, kung nakainom, kag kung may salakyan kang nadala, kung pwede lang, ibilin tang salakyan, puli ta, di pasahe, o kung taxi, para safe and sound. Kung dala mong pamilya mo sa isa ka reunion man, birthday, Christmas party, alumni, kung dala mong bilog mga pamilya, say mana kung magkanto ka mo sa saka lugar, dala mo pamilya mo, pwede lang. Hindi lang gid mag-inom ka magdala sa lakyan, okay? Para nga tanan ka mo safe and sound. Kaya hindi naton mapaktan ang kwan, hindi naton mapaktan ang sitwasyon sa mong aksidente, no? Tamo kuan lang kasi nabat-sabat lang ang aksidente sa Sagay, sabton sang Bago, sabton sang dito Pontevedra, Talisay, kadamo subong sang mga aksidente sa dalanon. So mo nang ang ginaayo ta sa inyo nga kung pwede lang hindi lang ta magdala sa lakyan kung nakainom. Kalabanan sang nag-aksidente, kalabanan sa nagakalamatay, nakainom gid nga nagadala sa lakyan. Karamata man tabo to sa Sagay to, tricycle versus motor, duwagi sila nga driver, patay gid, damakbo na. Nga halong-halong kikita kay muna siling ko bala permis ulit-ulit kung hambal nga antes magbiya ang bulan sang Disyembre, antes mag-exit ang tuig, kapyar ka mo, kadamo pa sang nagalagas nga mga aksidente. Pag-aksidente nga daw hindi mo mapulong. I mean, hindi mo bala mapaktan. Muna nga kung magabiyahe ka mo, first and foremost, guro, way mga mo pirdihon da, mga muyo kitanay, at sa magbiyahe sa mga lagyo, ng mga lugar, bla. Sa mga bakasyonista, kung maglagaw-lagaw ka mo, halong man, magpulo paligo ka mo, bla, halong ka mo, Kung hindi nyo kabisadong lugar, hindi nyo kabisado ang inyong ginapaliguan, mas better din lang kung paligo sa igad. Hindi na stunga, Diba siya mo pa ng halinan sa pagkalumos nyo, Kung nakainom, hindi man maligo. Damo ginakakalumos man sa sobrang tapos maligo, bla. Kagpalihog lang, ining pagsaulog naton sang Pasko, sa tanan nga mga gun holders, sa kutob may mga armas lutang, palihog lang, hindi lang kita magpalupok sang aton armas lutang. Kung ano ang puwersa sang bala nga nagapasaka, mas doble ang puwersa sang bala nga nagapanaog. Hindi nyo man paghaliti ang inyo ang inyo tupad balay, o kung sino man da, nga mga igo bala sang stray bullet, halin sa armas nyo, mga konsensya man kamo, i-celebrar ta ang Pasko nga mangin matawhay kag mangin malipayon. Na wala kita sang may mahulaan bla, no? Mayara gina kung isa nga may mga tao nga nyabot gagkalam ang tudlo kung hindi kapitik armas nila. Sa mo ang rejoinder sa atong kapulisan,
sa mga civilian, sa mga firearms holder, paliyog lang, hindi lang tayo magpalupok sa pagsaulog sang Paskwa. Same man na nga hindi man kita magpalupok sa pagsaulog kag pag sug-alaw naton sang bag-ong tuig. Nami lang kay ti 2 years ago sa kasagsagan sa pandemic, wala man gani sang kunano man nakapalupok, no? Kag sa atong nga mga nanay sa puluyan, kabataan ta bantayan tagid na hindi mangin biktima sang palupok o kon ining mga firecrackers, pyrotechnics kabataan ta bala mahilig di maghampang sang watusi, kinabag-id ka ginalugo pa ko isa, baw kadelikado na basi mapoison ang imo bata da. Lugo da pa sang kuan sang kunano da nga palupok. Tapos makaon, hindi ka panginaw, baw, delikado gina kayo, ha? So sa mga nanay kag tatay, inyo ina responsibilidad. Nabantayan yung kabataan nyo, kaya hindi maghampang sang palupok. Kung may matabo sa bata nyo, kabataan nyo, kung may dapat basulon, kamo nga mga ginikanan. Ha? Again, sa ato mga kaaksyon, tagpanamati, aton aton nga isaulog ang Paskwa na mangin malipayo. Importante sa isa ka balay ara kita tanan nga pamilya kompleto. Gamay man o kung dako nga preparasyon, importante ara kita tanan nga naga tililipon. Okay? Ang inyo palatuturan balita banat bulig sa ugto liwat ini magatakop balik ini sa Lunes. Opo diri sa ato nga mga patrol unit reporters in action nga nagpangalagad karon nga hapon. Roger Gotib, Nelson Pateño, BJ Apasible, Action Marlon Nevaya, Artay Hopon, Action Albing Graba. Opo diri sa ato nga mga technical partners sa Studio A. Broadcast Engineer Nelmar Bandera. Opo diri sa aton IT expert Christian James Binares. Nagbulos na kay Action JM Baikin. Ito ko dali lang sa duty ni Baikin. Believe ko kay Action Christian James Binares. Bakod. Protiga, kung ano ka palay-palay man. Transmitter sa Control Tower, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan ni Action Rex Cantong, pero kita naipit na karoon niya sa Action Night Patrol 9:30 to 11. Action Report after edition, si Action Boy Duran ma-take over karon sa aton siling trono. Salamat kids sa inyo papamati. Advance Merry Christmas, advance Happy New Year. Happy weekend. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio.